Gikan sa 16.7 DYIS FM Radyo Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 1, 2023. Ginabanta 250 ka mga mangunguma na apektuhan ka Bagyo Goring. 959 ka senior citizens sa Santa Barbara may eye cataract. Marginalized sector ilabi na makabenepisyo sa mandated price ceiling on rice. Banwa ka Santa Barbara may 3 ka bagong heavy equipment. 210 na lang ang nabilin nga P-Woods sa Santa Barbara. SK Council ka Barangay Zone 3 nakapanghatag ka 78 ka school supplies kag 53 ka cash allowance. Base sa initial nga report kay Municipal Agriculture Office as of August 31, ginabanta 250 ka mangunguma sa Santa Barbara ang naapektahan ka Bagyo Goring. Kag sinug kay Agricultural Technologist Alan Solieza, OIC ka Municipal Agriculture Office, kapin 325 ka hektarya. Nga talamnan ang nahalitan, ilabi na sa rain-fed areas nga kabarangayan. Pamatian pa ni Agricultural Technologist Solieza sa interview ni Ugyan Reyes Dina. So sa base sa data natin yung nag-abot, ara na sa mga 325 ka hektar ang affected, no? Kag sobra 250 ka farmer ang nahalitan kanya nga kuan nga kapag baha, no? Halin natagtugan ni Bagyo. Ginabanta 250 ka mangunguma na apektuhan ka Bagyo Goring. Base sa report ka Barangay Monitoring Team o kon BMT kay LGU, sa sulod ka 8,142 ka senior citizen sa Santa Barbara, 959 diri ang kabugusan nga may eye cataract. Samtang 27 naman ang may glaucoma, 60 ang may pterygium, kag 592 tanan na may blurred o kung hindi klaro nga pananawan. Pamatian ang pahayag na kay Michael Caisio kag Julius Cesar Bocala ka BMT sa interview ni Ugyon Blessy May Sampil. Citizen nga may katarata. Okay. So ang ana nga bilang is 959. So 959 ang may katarata nga senior citizen naton sang aton nga banwa. Okay. Kag dapagid naton nakita ang mga senior citizen nga wala sang katarata. Okay. So ang iyang total is 7,183. Kag ang aton pagid nga senior citizen hindi lang naton na pagpabaano nga for katarata lang aton nga survey is miara pagid nga for glaucoma, pterygium. Ada naton malan kung ano ang sa glaucoma naton is miara kita 27 kabilog nga senior citizen naton nga may glaucoma. Kag ang aton nga sa may pterygium naman is may ara kita ka senior nga may 60 naman siya kabilog. 959 ka senior citizen sa Santa Barbara may eye cataract. Sa bagong nga ginpasan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga Executive Order No. 39 nga nagapatuman ka mandated price ceilings on rice sang Agosto 31, 2023. Nagpayag ka pananawan ang pila ka konsumidor kabayin sini. Kag base man kay Admin Officer 5 Financial Analyst 3, Blessy Luzarita, Local Economic Development and Investment Promotion, o kung Ladip Office Designate, ang price ceiling isa ka economic strategy nga ginadoptar ka gobyerno agud maproteksyonan ang mga konsumidor kag ilabi na makabenepisyo amo ang mga marginalized. Pamatian ng interview na Ugyon Blessy May Sampil kay Ladip Designate Luzarita. Ceiling is an economic strategy that is adopted by the government to protect
to protect the Consumers. no, but usually for basic commodities this only ang naga-benefit is ang marginalized, no, kay ti ang basi hindi natin tatanran gi masyado gid nga mabatyagan in the context of kun kapin pa bugas ang ginaistoryahan no, in the context hindi lang kang aton nga banwa. But for the province, no, posible because we are a rice producing community. Base sa mandated price ceilings, 41 pesos ang kada kilo ka regular milled rice, kag 45 pesos sa kada kilo ka well-milled rice. Marginalized sector ilabing nga makabenepisyo sa mandated price ceiling on rice. Nagbakal kadugang nga 3 ka heavy equipment ang Banwa ka Santa Barbara sa kabugusan nga balor nga lapit 12 milyones ka pesos para sa mga infrastruktura nga proyekto. Ini nalakipan ka fully reconditioned bulldozer nga nagabalor 4,575,000, motor grader nga nagabalor 4,390,000 kag reconditioned nga forward self-loader with boom. Magluwas dira, may duha man ka brand new dump trucks nga gin-procure ka LGU nga may total value nga 4,796,000 nga nag-abot sa nagligat nga binulan. Banwa ka Santa Barbara may 3 ka bag-o nga heavy equipment. Sinukay Municipal Anti-Drug Abuse Council Kumadak Focal Person Serena Joso, ginabanta 210 lang ka piwod sukon person sa use drugs sa Santa Barbara halin sa 242 nga na-identify sa pagsukod ka drug clearing operation. Mayra nga nadulaan na sang kabuhi kag may mga ginpang bypass. Samtang padayon pagpangabahal ka madak sa pagbuylog katanay nga nabilin nga piwods. Kung sa diin 180 lang ang nagtambong sa ginpatigayon nga orientation para sa piwods ng Agosto 27, nga isa sa mga ginarequire ka PIDEA, agud may baluan ang ilang operasyon sa ginapatuman nga direktiba. Dubang ni Madak Focal Person Joso, napilian naman ka IPPO ang Santa Barbara nga magpadala ka piwod sa hiwaton nga symposium agud ipaalinton ang testimonya, mga eksperyensya samtang nagausar ka droga sa tion nga narehab na nahatagan ka aftercare program kag kung nagbago ang ila pananawan sa kabuhi. Pamatian ang iyapayag. Testimony, ano ang na-experience da kang dyan sanda sa nga nagagamit, kag ang gin-rehabilitate sanda, kag ang aftercare program, ang gintao kananda, kung it had really changed their lives, kag anda nga pananawan. 210 na lang ang nabilin nga piwods sa Santa Barbara. 78 na ka mga kabataan sa Barangay Zone 3 halin nursery, kindergarten, elementary tugtog junior high school ang nakabaton ka school supplies, samtang 53 naman ka estudyante sa senior high school kag kolehiyo ang nakabaton cash allowance sa balor nga 500 pesos. Inipaagi sa pagpaningkamot ka SK Council ka nasambit nga barangay sa panguna ni SK Federation President Clyde Octaviano. Dugang pa ni ex-officio SB member Octaviano, handom niya nga matapos ang SK Multimedia Center sa ila barangay nga magaserbe nga isa ka legasiya. Kag antes magtapos ang iya termino, presidente ka SK Federation, ginatingwaan niya nga makapasar ang ginaduso nga search for most outstanding SK kag most outstanding youth organization. Sa pagiging SK President naman, sa subong ginapasad ko pa ang last ko nga ordinance na that is the search for the most outstanding SK kag most outstanding youth organization. So until sa pagtapos sang akon nga term sa masunod nga 3 ka bulan, sige-sige pa ang program kag proyekto ni Clyde Octaviano nga ginasiguro nga antes ako manaog sa akon posisyon plastado ang youth sector. So matawhay na ang mabulos nga mga SK officials bangod ginlay na nato ng foundation para sa kabataan nato. SK Council ka Barangay Zone 3 nakapanghatag ka 78 school supplies kag 53 ka cash allowance. Kag amuyad tong natipon nga balita sa bunga adlaw. Tubtubwa sa parang nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon.
Mayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.